Industry Management Bureau Director Rino Abad nga ginalantaw nila ang amo nga trend nga ang diesel ang mahimo mga dubo sang 20 tub 30 kada litro samtang ang gasolina magasaka sa 70 tub 80 kada litro. Suno pa diri ang kerosene mahimo man magasaka sang 1.30 tub 1.50 kada litro. Ang price adjustment ang i-anunsyo sang mga kompanya sang langis sa Lunes kag mangin epektibo Martes. Kon madayon ang among hulag sa presyo, ini ang ikaapat nga sunod-sunod nga semana nga may rollback sa diesel samtang ikaduha naman nga semana sunod-sunod nga saka sa presyo sang gasolina. Ginakulo kambyo lang nila ba? Una, waspa saka presyo sang diesel. Karon niya, ang diesel rollback, ang gasolina naman ang padayon nga magaibwal. Wala ka pangiduan siniya? Kung gaagunto ka sa diesel, ginamat-amat na us-os, gayuhom ang gasolina, subong ya ang gasolina, gaibwal naman gaibwal, gayuhom-yuhom naman ang diesel. Padayon nga naganubo, hindi maintindihan. Galing tula tamay mo, ang gamando sang presyo, sang gatong pangkalibutanon nga merkado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Ang iban nga mga balita isyo pulo panamyaw, dugsing naton karon nga kagahon, ibalik ko ina pagkatapos ini. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano lang, uy, ako makulang. Eh, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw gid ang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang ka mo silingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, bango na. O ano pa ang ginabarikotot nyo? Balik kita opisina, balik kita sa atong trabaho. May klase karon nga adlaw. Aber, bangon. Ang iban arena, nag-alabot na halin sa mga merkado. Aga pa nagbukas ang Libertad, Burgos, Sumuman, mga pala-pala. Ang Central Market daw adlaw nagabukas, no? Daw alas 6 na. Pero kalabanan dito gidiretso sa Libertad kag Burgos, bakal na pala mahamon para sa mga estudyante kag sa mga nagatrabaho. Aber, mo kadasig sang inadlaw, pila na lang? 41 kaadlaw na lang ang nabilin Pasko na. 48 dias na lang saylo na kita sa tuig 2023. Ano naman ang mga pagpasimpalad naton sa masunod nga tuig. Pero padayo namon, ipangamuyo nga mangin mainuswagon ang aton pala nga buyan sa masunod nga tuig. Aber, tungdan ta na ang palibot sang syudad sa Bacolod. Number 1 nga isyo subong basura. Wala tagtuo na nimaho na. May mga lugar nga halin sa bagyong paing, wala pamahakot ang basura. Anong natabo sa siyudad sa Bacolod? Daw imbis nga City of Smile, daw baho ang aton mapanimahuan na nimaho na ang iban nga mga lugar sa siyudad sa Bacolod. Aber, ang aton patrol ready na sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning.
kaagahon o kung sining aga aksyon na Fred sako na ang area sang Libertad, no? Ang iban nga mga salakyan di pasahe, ari na di mga pribado, mga salakyan, ang mga motorsiklo, tricycles, kagang iban pa, amat-amat naman aksyon na Fred, no? Sa pagpatulong diliman sa area sang Libertad Public Market kaga temprano pa nagapanindahan. Sa ato siniga mga kauturan na labihan namon ng area aksyon na Fred sang Burgos Bao dito sa mga YMCA Damkeo. Damo to kasura na naman. Good morning, ITM! It's your day today! Kabay pa, matagaan nyo na solusyon ang issue sa basura. Kagabi aksyon na Fred, temprano pa ang area sang Sarito Heights Subdivision sa may Granada. Ang area sang I think Glendale, Granada, reklamo kay way man sila nabisitaan action Fed sang IPM. Amo gani, mahuya kita pila kadlaw ang Bacolod, tawgon ini nga syudad sang basura. Yes, action Fred. Mahambal ba lang base ang City of Smile. Base ba sa action Fred, the City of Smile. Good morning, IPM. Kabay pa, matagaan ta solusyon ining reklamo sang pila naton nga mga kauturan at least para matagaan man sang solusyon ining issue sang basura nga wala pa nahakot, no? Sang IPM action na Fred. Matamat man kami diriya. Sa arena kami ni action na nani sa may Libertad Extension, sa may padulong, sa may bagsakan area action na Fred. Para at least ang temprano pa may idea man ang pila naton ng mga kauturan kung magapadulong man dila sila sa may bagsakan area sa Libertad. Diri pa lang gani action pero sa may tubang sa may UNOR may mga nagabaligya naman, no? Nagkampyo na kapayas kag saging, no? Namang kapayas ta subong ma'am di siya nga halin. Gihulungan pa. Gihulungan pa galin siya action na Fred, no? Tis butang lang nila sa chariot o ginatawag nila ang pick up, no? Ang inima mo ang kapayas niyo taga pila ni siya? 25 lang. Ang kilo na? Anong saging mo? 22. 22. Sa ano siya? Mm-hmm. Halina tanan sa gihul na. Oo. Bisaya di ay kaday. Bisaya. Bisaya sa action na Fred, no? Ma'am, salamat gid, no? Side diri kay matamat mayo magani kay Prada palang bala action Fred sa may area sang Libertad Extension sa Lupusay na rather ari naman sila diri kaga temprano pa nga naga display, no? Magluwas diri ari naman diri ang mga lubi kalabanan diri action na Fred mga kararuton mo amo ni ang kalabanan nga ginabaligya sining aga mangkot agba diri kay madam para makakuha kita idea. Ma'am, imo di baligya, ma'am? Okay, kalabanan di action Fred, mga kararuton, kamote. Ang kamote ba aday tagga pila siya, ma'am? 25. 25. 25 ang kilo ni. Ano tong isa mo kamote kahoy na? Sa iyan na yan. Sa imo ni, adi ni siya halin, ma'am. Kawayan. Sa kawayan ka. Sa kawayan pagali niya halin action na Fred, no? Ano mang saging mo ya tag pila na siya day? 50 ang kilo. 50 ang kilo ang halin ni siya action na Fred sa area sang kawayan. Magluwas diri sa pihak naman ni mga kararuton sa gihapon action Fred. Kamuting kahoy. Madam, ang kamuting kahoy mo, madam, tag pila ni siya? 12 ang kilo. Barato lang action Fred mo. 12 ang kilo. Diri na pahamtang sa may area sang Libertad. Bisol, tag pila na? 20. 20. Taga 20 ang kilo. Imo man niyo mga imo na baligya ning uloy ani no? Uloy mo tagpila na siya day. 35 ang kilo. 35 35 barato pa kaayo action na Fred. Basta bagsakan area mas barato pa. Anong din ni siya halin, ma'am?
Ano, ang ini mga produkto mo? lain-lain man nga lugar kay gabaton ka man ko. Gamaton lang sila na action na Fred, no? Again, nang kalabanan niya diri, mga karuton. Ma'am, thank you kita. So far, amo ni action na Fred. Ang pila ka mga baligya. Halos kalabanan diri karuton. So, nasaling ka na kamuting kahoy, ang iban diri mga luy pa action na Fred. So far, amo niya ang pila ka mga sitwasyon basi karon makakuha man kita sa iban pagid nga mga produkto along diri sa area sang Libertad Action Fred. So far, amo ni ang sitwasyon kag ang presyo sa pinaka mga produkto sa area sang Libertad. By the way, sa inyo sining pagpangapi sining aga, hindi gid magkalipat ng Santong Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang redaksyon Nani Kiraw, ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Ano ang manamit nga pamahaw? Karon nga aga. Daw kanamit kaon laswa, no? Inablang laswa nga kulukumplito gid. May tugabang, may takway, may kalabasa, may talong, may ukra, may kapaya, sinigahuluwagpok, gid bala. Baklan mo siya sil sauce sa pagkanamit. Paksyuhan mo bang rosbaw sa pagkanamit ipamahaw karon nga kaagahon. Kung nang ga-serve sa imo, ga kiay-kiay gid, ga short slipot, ga gwapusod, wow, kampiyon! Impas na ang pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Baw si Hinida Ordonez gid ang una sa listahan kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor samtang ga-pangapi. Kay Roming, good morning dira sa imo. Kay Boriring Ordonyo, morning, nga pita pamahaw, with laswa baw saktugid, pariyong minota, sinugba nga bukaw-bukaw baw kampiyon. Yung bukaw-bukaw sa kananam klase isda ni. Kay Niliana Sabran, good morning, monitor kami dia, sa Barangay Tagok, Kabagkalan, Sabran Family, nagapamati sa Aksyon Radio, number 1 para sa amon. Salamat gid. Kay Rochelle Evangelista, are ko subong sa Gibaras. Mao, nagpag-Gibaras siya. Kay Eljan Cabudillo Paborada, are kami gamonitora, mayong aga sa taga Santo Abiles, dira sa Barangay Santol Binalbagan. Kay Jumare Juarez Calibio, good morning. Gamonitor kami, diri sa Maaw kada aga. Kay Salvador Tanalion, good morning. Kay Miriam Joso, morning. Tamyaw sa Isabela, pamilya Joso, Bundaon Garsula, Estuya, Larodel. Kay Ronya Yukaden Antopina, good morning. Pakitamyaw lang sa magulang ko nga nagapamati diri sa Barangay Bata, si Emma Garcia, o kon si Erma Garcia. Erma Garcia, good morning. Kay Doy Artor, good morning. Kay Bing Bagatila, nagamonitor man. Si Armando Gabang, nagapangapi samtang gahulat sa imo program. Ara na, gaprograma na. Si Imbong Jocampo, morning. Gahimos para mag-booking. Wow. Kay Ryan Bilyo, good morning man. Kay Aida Alunan, morning. Tamyaw kanday Rodolfo Rinaldo Roberto Alunan. Kag tanan nga taga Barangay Granada.
kay Miga Kodyo, baw, kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man, kay Barciano Bugaayda, sang Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob, kay Maribik Dilima Sablaon, good morning, kay Juan Cordero da, gamonitor pamahota, sudan ko, ano ni? Kalinggugusan, nga hipon, kagkasag, gamay ba? Nami ba? Kay Nubi Miss Silva Talandrata, kay Nubi Miss Silva Talandrata, good morning, tamyaw ko sa nanay Nida Talandrata, aga pa, gadigamo, kag tatay Marcelito nga naga pangapi. Morning da sa inyo. Kay Judge Napdiamantida, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos, kag Bob Rancia, Stoto Raul Alibuga, galadlad na ni Pamahaw, Isdalomda. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo. Kay Jusing Tupas sang Barangay Sumag, good morning. Kay classmate ko, Ifren Pumpirada, classmate, good morning. Kamusta? Nagamonitor mo ni si classmate Nets Alarcon, Subong, mga dilag pamilya sa Sumag, Belmonte family sa Purok, Riverside sa Barangay Sumag, good morning sa inyo. Kay Marlon Kaglagrimas Reyes. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaagahon. May ni kay bisan paano, tulutamyaw kita sa aton mga kauturan. Amo malinan tsansa nga duludugsing kita sa aton mga palamati. Kay Milagros Morales, good morning. Monitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Lorna Tababahabagat, good morning. Monitor sa Izo Subdivision Page 3 Kabangkalan. Kay Art Tandoyda, good morning. Tamyaw ko si Maninoy Cotonyo, kag si Chung Will Sarabia, kay DC Gings Aspan, good morning man sa pamilya Aspan. Kamusta kamuda? Oh, sige bisan paano, mulo monitor lang kita para nga makaduludugsing sa tion sang kaagaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Oy, napahibalo ka mo nga ang libre nga medical. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue.
Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga Kita, siling sang pag-asa, posible duwa pa kabagyo ang magasulod sa pungsod Pilipinas antes matapos ang bulan sang Nobyembre. Baw, ang silingon, pitsa 14 subong, antes matapos ang bulan sa Nobyembre, duwa pa kabagyo ang masulod. Kabay pa nga hindi lang tuman kabaskog, nga hindi lang tuman makahalit, gapasulod pangadaan sa Disyembre, baw maluoy kaman. Man kung purti kabaskog, man hindi mapunggan mo ang Nobyembre nga mga bagyo ka Disyembre, amo na siyang tuman kabaskog nga mga bagyo. Tingaton pangamuyo, dulungan kita pangamuyo nga wala kita sa mga utod nga mahalitan. Inang magkalaguba ang puluyan bla, masubo mo,
nga sa bulan sa Disyembre wala kaya puluyan ang kabataan bala baw kinapananaw kung kabataan kung wala ka matulugan kung wala ka sang kaugalingon nga puluyan amo nang pinakasubo gid kabay pa nga bisad paano hindi man kita pagpulo-pabayan ang bagyo kada tuig hindi naton ina mapunggan kay kada tuig sobra 20 ka bagyo gid man ang gasulod sa pungsod Pilipinas ang aton mahimo preparasyon gid sa wala pa magabot preparar na nga daan sa mga lugar nga ginabaha sa lugar nga may mga landslide mido idog-idog ka na dyutay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na morning dira kay Arlene Cabrillos bugtaw si Antonio Hawod gapangapi ga monitor kami dia sa Sindaguba Central Maaw kay Billy Albay good morning digamo ta balik obra na correct na wala ka mahimo balik gid trabaho ang amo ng aton na palangabuyan ang trabaho dira kita ginakuha ang aton sini mga balayran sa eskwelahan plitik kag pagkaon kay Philip Bilisa sa Murcia good morning si Parikinit Pabondugay wala kami kitanay ba kay Marvin C good morning kay Johnny Dalgo sa Manapla kamusta si Pari Erning Huriliaga bugtaw na ni si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4 si Paring Istoy Querido kamusta ga-walking ka na sige para pagsikang kalawasan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na balik ako pagkatapos ni Life Extension Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Pinili ko ang Life Extension Vitamin D3 dahil ito ay Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor.
Dugang pa, ang mga tawo nga masami kag hapos malatnan sang TB disease amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Aber, pasudlon tang report sa Kapitolyo. Official visit ni Gobernador Lacson sa Australia mangin madinalagon. Aber, Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubiya. Aksyon Marlon. Kinakabig sa nga gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson nga nangin madadalagon ang mga isa ka semana nga state visit sa nga gobernador upod ang pila ka mga department heads kag empleyado sa nga provincial capital. Nagbisita ini sila kabaduman sa bahin sa nga Darwin, Pungsod, Australia. Kabahin nila isang official visit ni Governor Bong Lacson. Isa dari sang ulihi kagin tambungan sang gobernador amaning pagkabisita niya sa National Clinical Care and Trauma Response Center o kung NCCTRC dito sa Maya Darwin, Australia. Now, ining pagbisita sang gobernador, ang ginimo niya, nagsisapol siya sa kay Professor Lynn No Taras, ang AO Executive Director. Ang inamalan nila amo ang Australian Government Disaster kag Emergency Medical Response. Ining NCCTRC nagapanyag ini siya sang clinical kag academic leadership training sa disaster trauma care sa bahin sang kag ang international education. So sa mga adlaw, sa mga Lunes, balik na si Governor Lacson sa pag-report sa Governor's Office sa Provincial Capitol. Ang action gikan sa Capitolio Provincial Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Kay Mia Salmurin, Cesar Paunal, good morning, monitor sa Manila. Sige. Kay Annalyn Laurelia Hisora, good morning. Ba si Jubal Trinidad, suki na ni. Si Jubal Trinidad, aga pa ini siya. Nagasulod taga Gimaras da, good morning lang. Nagaupod man sa aton tagsagid kaagahon. Kay Jima Taguan, good morning. Kay Jima Taguan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Ang inyong mabatian, isa ka binayaran. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat dito nga impatigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong
Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga amo na ni ang panahon nga magkape-kape kita. Ang aton rekomendasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Pasudlon ta ang report sa puwersa sa aton kapulisan. Bacolod City Drug Enforcement Unit dinabalidate na ang impormasyon nga mabaton may angot sa mga opisyal sang barangay nga involved sa illegal nga droga. Luis Balita. Detalye sini. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report sa Bacolod City Police Office. Ginabalidate karon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang mga impormasyon nga nagasulod sa ila nga may pila ka mga barangay official nga kung hindi protector nagabaligya, kung hindi nagabaligya nagagamit sa kinadirian nga droga. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Jobin Mugato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa TV sa Action Radio. Sunod kay Mugato, Action Fred, wala sila gilayon nagahatag konklusyon kundi ginamonitor nila kag ginavalidate sa matulid ang mga informasyon nga ginapalabot sa ila sang komunidad. Kung mo pa rin madumduman, nadakpan sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit si Kagawad Abby Arneta nga kagawad sa Barangay Alihis matapos gipatigayon ang bypass operation. Nagapilan, Action Fred, si Police Lieutenant Jobin Mugato sa mga barangay official nga mapatigayon sang drug test agon mapakita sila constituent nga wala sila nagagamit sa ginadirian nga droga. Anuman ang informasyon nga nagasulod sa sining opisina, ila ini ginatagaan sa Kitarupangod, ginavalidate kag ginamonitor ang mga ngalan sa persona nga ginahatag sa ila sining informante kag kung nga positibo ang iya sining drug operation, gilayon ini gina-operate sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Why kita nag-on task dira sa pagtutok sa
mga opisyal o ano man ang iya posisyon sa gobyerno kinasutukan nato. Nagahaboy man sa ato ng information may ara it man hindi kinamalikawan. Hindi man siya direct nga involved pero may tangtanan siya. Either daw something protector wala mo na. Kag ayhan may gagamit man sir sa droga nga mga barangay official. Posible sir sa among tanit sa na tanit sa mga per barangay may gananda pa sila drug test kasi initiative na lang at least practice kung wala ka man gagamit at least magamit mo man na o arian mo ebidensya sa imo nga wala kaya gamit. Actually sir may mga barangay nga imo sa kamusin na nila kapantas ang drug test para at least mapabalo sa ilang mga pumuluyo da nga ilang mga barangay official wala gid naga-engage o kung nagagamit sang ginadubilian nga droga sir. Sa naga-monitor sa aton nga program, ano ang appeal mo sa mga barangay official naton di sa Bacolod, 61 barangays nga naga-engage, nagabaligya or if not nagagamit sang droga, anong mensahe mo para sa ila lieutenant? Siguro sir, mas mayo maguntat na sila sa amo nga mga bagay sir. Siyempre magbulig na lang sa aton sir, sa gobyerno naton nga magtauntat na ina. Kaya siyempre kita ang ginalauman sang pumuluyo, kita ang ginalauman sa aton mga residente dira sa mo na kung ano nimo sa nasakupan. Tani kita na manguna nga maging mayo kita nga ihimplo sa ila sir. Pulis Lieutenant Joven Magato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:05 na. Now, hindi ko ma-imagine nga opisyal ka bala? Pagkatapos madakpan ka druga. Pwerte nga halit sa druga, no? Terrible. Amak mo damo nagbuluang ang iban kita nyo daw nga libot sa downtown area gaduko katangla sa langit. Iban wala puroy na ginaigo kabla kon hindi kaya makasarang magagad ya sa ngagad no sang druga. Hindi ka magpabinturar kapag abot sa adlaw nga mangitang ginhawa mo kag wala kaya ibakal nga nag-upod ka sa grupo ya sa may kulukwarta nga makasarang sila ya magpa-rehabilitate sa ilang kaugalingon, ikaw ya pobre. Te kundi makasarang ang dugo mo, kag kung isa gasala-sala ka, buang ang gwa mo. Ginwasak mo ang palaabuton mo. Wala na. Ang buot silingon, kadamo, iban ka pa ni garilyo na, madruga pa. Ano nga utok, no? Daw hindi ko maintindihan. Kabalo ka nagid nga hilo, sigihon mo pa. Daw, ano man? Iba ni malaman. Galing ba siya nabuntol sa kagago nila, bla? Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:07 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, morning. Nga pita monitor niya. Sa Sinda Lugway, tamiyaw si Umi, Cagnimia Palermo, Sangpurok Railway, Barangay Balaring. Kay Jose Erson Lapinigonyo, good morning man, nagamonitor sa Stonehaven, Granada. 1 month na, wala gin makuha ang basura diri sa amon. Una ni sang Glendale, ang amon lugar. Kita mo lang na, TIPM, okay lang. Pabungul-bungulan talang ni mga opisyal sang syudad sa Bacolod tulo pangdanyo man ni kauluya nimo gabalik ini sa aton diri mga opisyal ginapakawian nyo ang aton syudad sa Bacolod maglibot mga bisita karon kakita yan na ang langaw do mga labog-labog kadlag ko kahuluya kay Crisilda Balindis Iman tamyaw ko pamilya ko kag mga kaabyanan ko kay Rimar Biranyo Lengoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Jubal Trinidad, okay na siya. Ba, si Vanessa Mayo, blessed Sunday afternoon, Domingo to sa ila. O, tugnaw, 25 degrees, bla, brrr. Where tabots ka globes, ba? Tugnaw, no. Tamyaw ko na mga sister ko, Mrs. Alvarez Nets Mercado, Herrera kaga sa Bunso Inday Lina Mercado Herrera Bustamante sang Tanguba
Basta gani mo sila nga tubabo. Pati ako daw ginatugnawan na. Dire sa akon nga buon-buon na. Kaya ibilin sinaon, good morning. Monitor kami nila ni Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Sige. Babalik ako pagkatapos ini. Ang mga grupo sang cells nga ginatawag islets sa sulod sang aton pancreas may ara sa mga beta cells nga amo. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan giskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila? ila lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw.
makaeskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 13-32. Una nga bula, resulta, 13 kag 32. Second draw, 19-7. Ikadwa nga bula, resulta, 19 kag 7. Third draw, 26-19. Ikatatlo nga bula, resulta, 26 kag 19. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bao sa pagkadako-dako sang jackpot. Ikaw magdaog sinigat iyog kalimutaw mo mo. Ang jackpot 200,300,873. Jackpot 224,300,873. Winning combination in any order. 43, 46, 50, 16, 9, 17. Winning combination sang 658. Basi ikaw ang mag-jackpot ba? Porte nga kapalaran. 43, 46, 50, 16, 9, kag 17. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 34,024,733. Ang jackpot, 34,024,733. Winning combination in any order. 48, 13, 15, 19, 14, 37. Ang winning combination sang 649, 48, 13, 15, 19, 14, kag 37. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Ana Sinuro dira, good morning. Si Jupila Sikarial, tagya ko si Mama Sabil aga pa, ga-exercise na para layo sa stroke. Gusto man? Sige Kay Danilo Haliko, si Primo Kudan Haliko, aga pa nagbugtaw na, miyembro sang missing ko wala, kalay. Kay Eddie Laos, ari ka magyapon ni Nanay Sabel sa Victorias,
kay Jose Mongcal Torilla watching live sa Binalbagan. Sige. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor kami sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamyawya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpen, Kag, Tapaban family. Kay Elma Narayula ni Cesario, good morning. Happy birthday sa utod ko, sister-in-law Elisa ni Cesario Bernardo, kag sa kunbana nga si Arturo ni Cesario ga pamati gid. Kay Elisada, happy birthday gid. Sige, kay Jupil at Chica Real, tamyaw ko si Mama Sabela, okay. Kay Domingo Barniso, good morning. Dira kay Pili Ason si Marinato Amar Barniso, pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Si Artandoy Aramano. Tamyaw ko si Will sa Purok Dulunan, Gapamati Kadaga. Si Ron Discortim. Tamyaw ko happy birthday kay Nanay Los, kag Lula Clemen, dire sa Purok 15, La Granja, La Carlota. Kay Pili Barniso, good morning. Kay Dorothy kag Doming Barniso, good morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor. Oy, sa Kaisi Boys, tinapahibalo gali ka mo nga si Laisi. Grupo na mo ni. Lorene Impante Canson, nagtaliwa na ang bangkaya ara sa sila kay ang lubong suno kay Jubert Carion kay Mayor sa Martes ang lubong buwas nga adlaw. Nagaupod kita sa kalisod sa pamilya ni Lorene Impante Canson o kun Laisi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma ka bala? Wala untat ng pag-upo. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
Plus ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Mga kiluhan sa mga merkado din pangabay sang konsiho. Detalye pod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale.
Buyer Action Fred, bangon sa nagasaka nga presyo sa mga nagapangunang balaklon sa mga merkado. Ginduso ni Bacolod Councilor Calao Puentevilla ang resolusyon nga nagapangabay sa City Treasurer's Office Licensing Division pagiman kay Mayor Abby Benitez nga magpatigayon sang inspection, calibration kag sealing sang mga kiluhan kag measuring instrument nga ginausara sa tanan nga mga public market diri sa mga syudad sa Bacolod. Ginpahayag na Puentevilla Action Fred nga karon gina-budget sang mga konsumidor ang ila sini nga kwarta kasunod sa pagsaka sa presyo sa mga balaklon bangod man sa inflation. Para kay Puentevilla, pagi sa sini nga proposal malikawan ang hindi patas kag pagpanginto sa mga nagbakal sa merkado. Requesting the City Treasurer's Office Licensing Division through the Honorable Mayor Alfredo Abelardo B. Benitez to conduct inspection, calibration, and sealing of weighing scales and measuring instruments used in trades and commerce in all public markets under the jurisdiction of Bacolod City, Mr. Chair. Nabatean si Bacolod Councilor Calao Puentevilla. Life Extension Coffee Mix mga kaksyon para ini sa mga coffee lovers pero Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na kay Julpa Karitatibo da morning. Tamyaw ya Bindol Family, Rolando Kulot Karitatibo, Clint Cyrus Galas, sang Barangay Robles, La Castillana. Si Imbong Jukampo kagkabito sa Mao ga pagnapiman. Kay Nubi Magapan, ga monitor kamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Dodge Dalida, good morning. Morning ko no kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilombaw, si Jinke de Alagdon, Jinke morning. Morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, kag Dokmat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, kag Papa Joe de Alagdon, Noel Amar Alma Uligon, Cirila Samar Aguilion, kag pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Hede Magallanes Haranilia, morning. Sige, taga-aga monitor kami di sa Sinda Makamiguno, Barangay E. Lopez, Silay City. Kay Ricky Galvez, good morning. Kalubay Welding Shop sa Isabela, ga-monitor. Si Utay Benedicto, tabi ako kay Ihada Maribel Dalion, Bibi Adriana, Mr. and Mrs. Perry Benedicto, sang Don Jacob Village, Barangay San Jose, Sipalay, naga-monitor adlaw-adlaw. Kay Aisin Panganiban, good morning man. Kay Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob, kay Rune Kagalawan, good morning. Kay Lubik de la Luna, ari kami dia, ga-monitor kapita, halin kay Pato kag Ruby de la Luna, sang Barangay 30. Taga Barangay 30 da, good morning lang. Kamusta sa kapihanda? Si Monsing Syukon, Arada Pirme, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, dira kay paring Jesus Indico, Bibitan, kay, oy, ginapabalo ka mo ha, kay Laisi ha,
ilubong sa balabuas nga adlaw Martes. Kanay Paricano Rivera, kanday Lori Apurado, kinapaybalo kamo kay Roger Aguirre, daw kapon daw to kanday Roger to sa Silay. Kay paring Nestor sa Concepcion Talisay, good morning lang Mga Minsteda mga Minsteda kanday Buybala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, kanay Larry Benitez, si Maral, si Paried Jamson, kag Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Pulding Hipes, Pirmi Pada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Santone Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusay dahil sa taglay nitong alisin. Tulong upang lahat ng Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
Oo, para sa nagpadala siya ng Ito Sa report ni Aksyon Jan, masobra 150,000 nga kwarta ginkawat sa isa ka gasolinahan sa siyudad sang Sagay. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Ginakawat Action Fred ang masulusobra 125,000 pesos nga kwarta sa sulod sa isa ka vote nga namtang sa isa ka opisina sang gasolinahan dito sa area sa Purok, Bulacan, sakop sa Barangay Rizal sa syudad sang Sagay. Pasado las 10 ang takna sang aga Sabado no sa Nobyembre 12 Action Fred. Ining gasolinahan ang ginapanagyan nanday Samson Yapa, 68 anyos, kag Ramiro Lopez, 48 anyos, nga ining siya presidente sang Cadiz City, samtang si Lopez samantang hinigaran Action Fred. Sa inisyal nga investigasyon sa Sagay City PNP na Beluan nga nagabantay sa gas station nga si Jonito Misicula, 41 anyos, sang hinigaran Negros Occidental, ginabili niya ning staff house Action Fred maning office nila mismo. Agod nga magbakal naman niya sang kalanon, kag nagbalik ni pila ka minutos ang nakaligal na diskubrihan niya nga ang kwarta sa sulod sang isa ka vote ang wala na, kag ini ang ginapatian niging kuha sang wala nila makilalaan nga sospek. Sang uli Action Fred, ilanay baluan nga ang sospek ang nagsulod sa entrance, samtang ining isa sa mga upod nga crew sang inang gas station nga si Romay Faustino, 37 anyos, sang hinigaran Action Fred ang sako man kay nag-attender sa mga customer. Gin-check nilang CCTV. Ang problema kay guba, wala nang gagana ang gin-install nga CCTV Action Fred. Sa karon nagkabarayong pang-imbestigasyon sang Sagay City Component Police Station, may angot sa sining nga insidente. O isa ton mga ka-aksyon sa mahilig na magigop sa mainit ni kape kung kaagawon basta kape. Gikan sa Nokpo, ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:40. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna. Kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kun 51 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon na Fred, priso karon sa police station number 2 ining duha ka mga individual matapos nadakpan kagabi sa bypass operation sa police station number 2 sa Barangay Dos, no? Sa siyudad sang Bacolod. Din ang naaresto ang Musanday Narciso Diaz, 38 anyos, kag Carlo Cuadra, 20 anyos, lunsay nagapuyo sa Puroksigay, Barangay Dos. Sunod diri kayo Police Captain Paul Vincent Pendon. Ang subject sa operation ang si Diaz kag ginakabigman nga street level individual na recover sa mga otoridad ining 4 ka plastic sachet ang suspected shabu ginabulubanta 3 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 20,000 ka pesos. Samtang balita naman sa Bacolod Central Fire Station ginabulubanta 600,000 ka pesos nga balor sa pagkabutang ang ginatupok sang kalayo sa sunog na tabo alas 2 pasado kay nasang aga sa Phase 2 Country Home Subdivision Barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod. Ang amo nga puluyan ang ginapanag-iyahan ni Michelle Gamboa. Din sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi ang sunog naglabot sa first alarm kag napalong alas 2:35 sininga aga. Wala man action plan sa may napilasan sa sunog pero suno saya ongoing man ang investigation sa mga kapulis rather sang arson investigator sa gintunaan sang kalayo. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Kay Huma Luminada, good morning. Kay Roby Martinez, good morning man. Kay Alma Gonzales, posisyon, monitor sa Barangay Bansilingan. Taga Bansilingan, good morning. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, good morning. Tamyaya Tataya Mando, kay Sinanaya Diday Colangco, naga-monitor sa Purok Dulunan, Asinda Guba, Central Maao. Kay John Ray Amador, good morning. Kay Joart Mandaget Tones, good morning. Kay John Ray de la Piña, morning. Kay CJ de la Piña, sang sitio Aninii, Barangay Tagda, Hinigaran. Kay Elias Tortusa, liog tamyaw kay Paralin, duwa ga-monitor man, adlaw-adlaw sa Barangay Alihis. Kay Tisa Cicel Bermilio Panganiban, good morning. Nagamonitora sa Purok Orchids, Asinda sa Bilyana sa Barangay Binubuan, Bago City. Kay Lubik de la Luna, si Tito GC Kunupuente sa Barangay 33, nagapamati sa Aksyon Radio. Kay Rodney Ismaya, happy birthday kay Rodina Bailon, bata ni Kana, kag ni Potpot sa Sindaan Tulanga. Kay Joart Mandage Tonis, good morning man. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan at mapangalagaan yung kalusugan. Hoy Pang, to kalala na lang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya.
Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!